Ginpabakod pa sang House Committee on Justice sa boto nga 39 nga nagpabor, 4 ang nagpamatok kag 0 o kun wala ang nag-abstain. Nga ibasura ang impeachment complaint batok kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagakahulugan ini nga kadamaan sang miyembro sang komitiba ang nagsuporta sa pagbasura sang reklamo. Sunod sa komitiba, kulang sa substance ang mga alegasyon sa impeachment complaints. Apisar pa nga ginacknowledge nila nga insakto ang reklamo, ila na pamatudan nga wala sang nagakaigo nga ebidensya kag basehan agod magpadayon pa sa impeachment proceedings. Naibaluan nga may duha ka impeachment complaints kaya nga ginpasaka batok sa presidente, laki pang ginfile sang isa ka pribado nga abogado kag sang mga miyembro sang Makabayan Bloc. With 39 votes in favor of the motion, 4 votes against the motion, with 0 abstention. Noting as well the manifestation of the honorable dilemma, the chair announces the approval of the motion, adopting the committee report as well as its accompanying resolution. So ruled. Nabatian ang nanging kabahin sang payag ni Jervil Luistro, chairperson of the House Committee on Justice. Samtang liwat nga ginpasakaan sang impeachment complaint si Vice President Sara Duterte. Inina ang ikatatlo nga reklamo batok sa iya matapos mag-file ang pila ka mga religious groups kag mga abogado bangod sa ginaligar nga betrayal of public trust, graft, and corruption kag iban pa. May kang tanan man ini sa ginapatihan nga paggamit sang hindi magdubo nga 612 million pesos nga confidential funds. Sunod kay Attorney Amando Verhil Ligutan, abogado sang mga nagreklamo, iya ginpahayag nga ila ginabase ang ikatatlo nga impeachment complaint sa mga natukiban sang House Committee on Good Government and Public Accountability na hanungod sa paggamit sang confidential funds sang Office of the Vice President o kun OVP kag sang Department of Education sa idalom ni VP Duterte. The group is filing an impeachment complaint against the Vice President. On what grounds? We are invoking the grounds of culpable violation of the Constitution, betrayal of public trusts, slander, malversation, graft and corruption, bribery, and other high crimes, to the tune of 612,500,000 pesos. I repeat, but 612 million a free pass to the Vice President for stealing not 1, not 2, but 612,500,000 pesos.